Nag-join ko sa HQ 2011. Tungod gusto ko nga maging proud ang ginikanan ko sa akon. Kag tanan ko gid nga ginabuhat sila gid akon nga inspirasyon. Kaduwa, gusto ko nga ma-prove sa kaugalingon ko nga may talento, abilidad, kay ikasarang ako nga maging one of the candidates of HQ 2011. Robin, naibalaan ko gid nga malipayon ka sa pag-intra mo sa Iliog yun 2011. Ruby, daw galit, kaya yung nga!